Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:25. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-12 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginang kabayuntang nga okslang kita sining mga inoras. Sa mga kaaksyon ta dirang nagapamati na sa inyo sining palatuntunan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga kaaksyon tang nag-monitor sa sining auto, samtang iban sini nakatapos na sa pagpanyaga, ang iban sini wala pagidman.
Sige importante lang naka-social distancing, face mask kag face shield kita, kunyara kita sagwa sa ngaton sining puluyan. Hindi tagid na pagkalipatan importante gid na sa mga kaaksyon ta, especially sa mga nagagwa. Eh kung sa sulod ka lang sang puluyante, okay man lang kung wala ka face mask, face shield. Pero te ginarekomendar nila nga pati kuno sa sulod sang balay. Sa sulod sang balay, basta importante wala lang nagagwa, okay lang. No? Sige sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kaming bala sa pagdala sa mga balita sa sining udto sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Sa mga kaaksyon tang nagpamati na sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakipman sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo ya mga kaaksyon namon sa kanginan kawayontang nga oks lang kita. Wala sang problema, sige lang ang pagpangabuhi naton sa matag adlaw. Baw, kabudlay kung kaisa. O sige lang sa mga kaaksyon kadra sa Oriental Side kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa bugos nga Region 6. Kamusta kamo ya mga kaaksyon namon sa kanginan sa Kinandan? Ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si aksyon Marlon Hinovilla. Mga LGUs ginaparawagan ni Gob Lacson nga padayunon ang pag-inganyo sa mga pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19. Kagibang pang mabalita karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa Commission on Election o kon Comelec Bacolod nagpanumdum sa publiko nga ginadirian ang pagparesto matapos nga ginpaidalom sa swab test sa base center. May nagpa-rehistro pa yan. Tapos base center pa. Lain naman na Binoy na. Or iha, lalaki man o kung babae, lain-lainon talaga. Kung idalom kita sa swab test sa base center dira, hindi na magpa-rehistro sa Commission on Election, paligaron anay ang pila ka adlaw. No? Para siguradong sigurado. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, pamilya sang driver nga napatay sa aksidente, nakipag-areglo sa tagiya sang tracking. Natabod ra sa Sir Provincial Road, Barangay Alihis, sining syudad sang Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, hepe sang La Castellana PNP nagapanawagan sa mga motorista nga maghalong sa pagdala sa motorsiklo agod nga malikawan ang aksidente. Mansunod-sunod gidto nakaligad nga gabi, apat gid ka mga kabuhi ang nadula matapos nga naging kwentro ang ginasakyan nga motor sa salakyan mandira. No? Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Muslim community sa Bacolod naghahanda na para sa Idul Fitr buwas nga adlaw. Kag BJMP handumanan mayara sang mga dancing PDLs mga kaaksyon. Mayo man niya. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib.
34 anyos nga lalaki nga taga Giolngan City, Negros Oriental, nadakpan sa bypass operation sa syudad sa Escalante. May arasang nakapindingo nga warrant of arrest sa syudad sang Giolngan. Aton hibaloon na karon dugay-dugay samtang sa aton sila nagapangunaman nga mga balita nasyonal igadulong ni Aksyon na Dorel Cabato. Duterte nagpaathag sa pag-atras sa debate kay curfew. Kay wala tumadayon. Ay marusadya naman nga ginadibatihan. Ti may patag man ang presidente. Yan pati man kamo inyo. Yan. Ay, puwerte, no? Sang nagkakampanya ni siya, tudubigay ni siya mo. Kaga ang pahayag, sining nga, majitski siya kuno, pakadto sa Kalayaan Island. Ba, magtanom sang bandira sang Pilipinas. Daw matapos lang ang term niya, daw wala ginatabo. Nga kay Kalayo, i-jitski Samtang Bongbong Marcos, liwat nga nagapila sa PEC, mga kaaksyon, ha? Kaga maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Region 6, dari sa syudad sang Bacolod, kag Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay mga kaaksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dirigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon ta, amat-amaton talang ni kay mahinang kalaban parang sigurado makalarga kita, no? Sa mga kaaksyon ta lang nagapamati sa siningaon to kapag pangalagad sa aksyon na BBB. Aton ta dalon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga action report. Sa mga listeners ta sa bagulang nagbukas ang inyo sining monitoring sets kag sa mga naka-Facebook sa sining oras mayo lang ang pagpamati sa inyo. Mahinang kalaban sining sang amigo ko matamaton ta lang ni, no? Sige, sa mga ka-action ta nga naka-Facebook live, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan na tagan ta na karon nagtalupangod ang mga mensahe ninyo plus ang inyo sining pag-like sang aton sining Facebook page kag pag-share sa mga kaaksyon ta dra nga naka-tune na via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga kaaksyon via YouTubers. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay mahatag tanay resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw mga kaaksyon, Miyerkules, May 12, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw, 10 kag 23, liwat 10 and 23. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige. Daligid lang sa mga kaaksyon ta kay gatiyog pa. Gatiyog pa. Sige, daligid lang Daligid lang kay tirahon taniho kung amugid ini siya, no? No, nga daw nag-log into Facebook ini. Dali lang, no? User's name. Ay, di man ni magklamo man. Daligid lang kay
hindi pa magkalaamo, no? May lang pagpamati sa kay Missy Mungkal. Good morning lang, Missy Mungkal. Kag sa kay Alex Montesa, sir, may lang pagpamati kay Sir Alex Montesa. And sa kay Alex Montesa, Sir Rex, bakula na ang programa mo samtang nagapanyaga na kami. Makahanggid ang imo nga mga balita. Ay, perti si Alex Montesa. Karon lang dugay-dugay Arnel po di Samparado, may lang pagpamati dira sa area sang Barangay Mansilingan, no? Nagapamati na sa sining udto while nga timo-timo sang palanyagahon, no? Arnel po di Samparado. Kagay Crepston Son ga pamati lang sa Talok Tagok Kabangkalanio, Tagukon isa kung Tagok lang ni, no? Si Creps Tonson kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati Madam Virginia San Antonio Olpenda, looking fresh Sige, thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, watching live from Celine Homes. Sa Celine Homes pa siya sa gihapon, no? Gag sa pamilya Olpenda, may lang pagpamati dira sa Kantoray si Palay, gapamati ni sila always gid sa programa to Rexa. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kag mayong udto lang sa EFC kag mayong gabi sa Big Boss Group USA, kudos ERB, madamo gid nga salamat alin sa kay Alex Montesa. Kay Alvarez Pabiluna Rodelin, may lang pagpamati, great lang si Papa kag si Mama nga nagapamati gid subong sa tanan nga pamilya Alvarez, Rodelin Alvarez ni Galia. Thank you gid Rodelin Alvarez. Kati Calatrava, may lang monitor sa kay Madam Kati Calatrava, ga monitor gid sa Singapore. Tamiyaw ko lang da pamilya ko da sa Purok Brotherhood Sumaga. Kay Jimmy Flores, halong gid kita tanan, no? Mo gid madam, no? Halong gid kita, way man perdihon kon ara lang kita sa sulod sang puluyan, di ba? Importante sa sulod lang sang puluyan, no? Ang ibanda nga way ga pati ti balanda sila. Kay Vivian Pondales Gumban, may lang pagpamati Vivian, kay Donna Nabarte, may lang monitor, no? Sa kay Rone Pandakan, Vivian Pondales Gumban, wali dinisa, daligid lang kay Alvarez kay Grace Smithon Cousins, no? May lang pagpamatin tay Grace Smithon Cousin, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Margaret Ann R.G. Akuman, R.G. Jimenez, no? R. Jimenez, may lang pagpamati. Kay Andro Manggilan Villarosa, Humalumina, kay Kati Calatrava, kay Iretz Locsin, kag Barrio Garay, may lang pagpamati sa inyo dra, no? Kay Renz Evangelista, may lang pag-monitor, mayang Raimundo Nelios, kay Ronnie Pandakan, Wally Guillem, kag kay Valencia Kinet, no? Richard Diet Pachico, kay Stribor Arnold, Manuelita Obon, Kelly Gilly, Marjon Pilingon, Ricardo Presbitero, Red Salgado, kay Serena Grande, Jean Morales, and Arnold Podi Samparado, kay Basti Advincula, Joels Locasan, Beth Villanueva, kay Mai Caranel, may lang pag-monitor, no? Rochelle Evangelista, Martin Gonzalez, Lapinid Robert, and Donna Nabarte Macario, kay Dilaos, Robert Ledesma Garrido, kay Borges Asa, kay Luisa Baron, Sonny Hoxon Bayer, kay Mama Janet, may lang pag-monitor, no? Emily Hindrala, Jocelyn Libon Dispoho, Creselda Aguilar, sa kay George Gargasiran, Martina Liling, kay Noy Erwin Gonzalez, kay Fernando Bongbong Narciso, kay Mateo Zac, no? Mateo Zac, Bia Jonathan, may lang pagpamati. Carlos Cipolano Jr., Mary Jean Singson, Maria Susan Banjola Arroyo, kay Ronilo Pailanga, Rosemary Hermano, Alfred Almaraz Jr.,
Pelton Lipora, kay Nonoy Eli, no? A.G. Panes, Ginimore Galceran, Alex Montesa, pati Delphine, and Nelma Olarte Layo, no? May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan na. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, dali gid lang standby mga kaaksyon kay balikan ko lang ang iban pa nga mga balita, no? Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:45 na nga oras. 11:45 na mga kaaksyon. Sige nga nagaro timo-timo ng halos kalabanan. Pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid, no? Walang problema, walang kaso. Kagang report ni Aksyon na Dorel Cabato, ilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang dit. Kantuan tanang balita, dugang gikan sa News Center, daligid lang Aksyon Dorsa. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Digong Blaho. Presidente Duterte nagpatahag sa pag-atras sa debate kay Carpio. Today, tulod to si Harry Roque, nga mong makigdebate lang kay Carpio, pati sa West Philippines nga isyo. Ati siling niya, ikaw na lang da. Di may patag ini siya kung nga nag-atras siya sa kay Carpio. Kag Bongbong Marcos, liwat siling nga nagapila sa PET. Sa PET, Electoral Tribunal, mga tribunal, mga kaaksyon kontra kay Lini Robredo ning aton sining Vice President bla Lini Robredo. Amo ning liwat naman nga nag-apila ho si former Senator kag Bongbong Marcos. Ti lang taon tanay kung ano pagidang susunod ng kabanata ni kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na sa Region 6 siyudad San Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita halin sa All Green. Green na siya, Aksyon Dorel. Olive green.
Olive green, no? Upod na sa kay Aksyon Dorel Cabato, mga balita nasyonal ngayon yung mabatian. Aksyon Dors, mayong to. Yes, Action Rex, mayroon to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Si Presidente Duterte nagpaathag sa karon kung nga nag-atras siya sa iyang hangkat sa nga debate batok iya kay retired Senior Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Ginpahayag ni Duterte sa iya nga Talk to the People nga nakalimtan niya nga isa sa ka-presidente sang pungsod. Tinamati man siya sa advice ng iya mga gabinete nga hindi siya dapat makipagdebate kaya Carpio kay kung magsulod siya sa debate basi paminsaron sang tanan nga ang iya mga pananaw sa issue sa West Philippine Sea ang makabig nga pulisa sang gobyerno. Bangod dire, ginpakamaayon na lang niya nga mag-atras sa debate, bawal posible mabutang pa sa alanganin ang mga aksyon sa gobyerno pag-abot naman sa West Philippine Sea. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, wala sa gihapon na dulaan sang paglaom si Senator Bongbong o kun anay Senator Bongbong Marcos matapos liwat nga magsumiter sang motion for reconsideration sa Presidential Electoral Tribunal o CONPET para maligwat ang pagbasura sang election protest bato kay Vice President Leni Robredo. Sa nga motion ginhingyo niya sa PET nga ginabugusan na sa mga Supreme Court Justices nga padayunon ang presentasyon sa ilang mga ebidensya para sa third cause of action sa ilang nga protesta. Madumduman sa tong Pebrero, nagboto ang 15 ka mga maestrado nga panindugan ang pagkadaog ni Robredo sa tong 2016 nga eleksyon. Kalakip sa causes of action ni Marcos ang pagbasura sa proklamasyon ni Robredo, recount kag revision sa mga balota sa 36,465 ka mga clustered precincts, kaga pagbasura sang election results para sa Vice Presidente sa mga probinsya sang Maguindanao, Lanao del Sur kag Basilan bangod sa ginaligar terorismo kag pagpamahog. In short, hindi pa siya conforme sa nanging desisyon to sa Korte Suprema Correct. sa apilya. Yes, Amo pa rin correct, nag-appeal Rex. naman siya nga manag-eleksyon naman. Oo, never give up siya, Action Rex. Huwag magpaimunong sa banga na lang, kagulato na lang, tuduhi sa next election bala. Kay damo siya guro inugasto. Oo, damo siguro yung gasto, no? Yes, of Oo, ay, course. Kung nanima. wala siya inugasto, Action Rex, hindi man siya Oo, kung ninjaktuhan lang to. Ano naman tong mga areas ang ginfailan niya? Ginapil gusto niya? niya- Amo mang gyapon? Yes, Action Rex. Ta. Di pila na lang kabulan, no? 5 na lang kabulan, more or less. Eleksyon na naman. Filing naman sang candidacy. Basiya mo niyang way of pagpangampanya niya. Ano? Kate, joke lang. Wala ang takay balo. Abi bongbong pag tawag di sa Action Radio bala. Oo, kaya may istoryahanay ka Okay, may istoryada itabla ka duwa. Oo. Kay kabudlay, kay bongbong ah. Ara man na si Bongbong sa Alihis. Alain mo na Alain na iya, alain na iya galaw. sa alihis ya. Alain. May araga ni bongbong Stefania man. Alain na Wala ini sa iya, no? Dapat mamati gining mga advisors ni Bongbong Marcos sa mga advisors niya. Kay pila lang kadlaw ho. Imbis na ma-eleksyon pa na, hindi pa rin ma-iskutan ng ilan nga ginafile yan ng apil-apil na hindi pa rin ma-iskutan ni Action Doors. Gani man Action Rex. Correct. Kay kadamo sang mas ano sa mga Damo yung sang atindihon niya sang Supreme Court karon na mo panigyan atindihon sang apil-apil yan niya. Wala to nilang pag-eleksyon ta. kaga Kay Silini do parehistro na to yes Camarines so ano mapapili sa gobernador to, hindi sang papili di presidente. hindi na siya mag-national. Oh, amo lang latest kung nabalaan mo nga nagpapili, nagpa-register sa Kamsor. Daw mapapili sa gobernador. Oh, ting pamangkot na sino masalyada sa part sang oposisyon si Trillanes lang, Ay, si Drilon. Munang pamangkot gid nga hindi pa masabat tubtob niya, no? Yes, Action Rex. Mabalaan talaga na pag-abot sa bulan sang October. Pag Oktubre pagka Pebrero malarga na din kampanya mo. Yes, Action Rex. Okay. Sige. Kaga idugang ko lang niwa, kaya nga quarantine classification sa pungsod, mahimo sa Biyernes pa i-announce ang Malacañang ang kay tungod nga holiday boss Action Rex, ti dapat boss ni mo okay, best boss Bernes pagka 14. Hambal ni spokesman na Harry Roque, presidential spokesman Harry Roque, boss ni Tani tigaling kay holiday boss Idel Peter,
sa Biyernes pa mahimo i-announce ang quarantine classification sa bugos nga pungso. Okay, kag-update naman sa world records ang COVID-19. Sa karon nagdangat na sa 160,330,732 ang cases. Ang nagkalamatay 3,331,296. Ang recoveries 138,086,934. Sa Pilipinas, naglambot na kita sa 1,113,547. Ang nagkalamatay 18,620. Ang recoveries 1,038,175. Sa Negros Occidental, cumulative report from March 27, 2020 to May 11, 2021, ang total cases nagdangat na sa 13,289. Ang death toll, 298. Recoveries, 10,639. Out of 13,289 confirmed cases, 2,352 subong ang aktibo sa Negros Occidental. Sa Bacolod, ang total cases, 8,105 matapos nadugangan sa 63 kahapon. Ang nagkalamatay, isa man ang nadugang nga nagdala sa kabilugan nga 222. Ang recoveries, 76 nga nagdala sa kabilugan nga 6,951. Out of 8,105, 932 ang active cases subong sa syudad sang Bacolod. Sa bugos naman yung Western Visayas, ang total cases nagdangat na sa 39,113,385 na dugang kahapon. Ang death toll, 11 na dugang kahapon, nagdala sa kabilugan niya 948. Ang recoveries, 446 nga nagdala sa kabilugan niya 32,842. Out of 39,113 confirmed cases, 5,316 ang aktibo subong sa bugos nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid sa balita gikan sa News Center pod kay Action Dorel Cabato. Action Alvin Grabas San Baynoy, no? Mayo lang ang pagpamati sa taga-barangay 8 diraho sa mga kaaksyon naton sa taga-barangay 8 sa Purok na Rabay Bayblaho kay William Conanar ni siya. Si William Conanar pamati man sa sining udto, no? Kag Homer Tarog, no? Homer Tarog, kay Himay Malunggayon, tayo lang ang pagpamati kay Bobby Cordoba, no? Kagdira sa Puro Kabuhi, galiho, Puro ka Narabaybay, subong Puro Kabuhi kita, kay Dilia Duplita, kag Eden Artikulo. Sa Puro Dughan niya, di Dughan, lapit na sa tagipusoon mo. May lang ang pagpamati sa taga Purok Dughan, kay Lorita Agtuto, kag Liza Vargas sa barangay 26 daw sa Purok Kasanago, Masanag 1. Ay lang ang pagpamati kay Edna Karangan, no? Kag kay Idrelin Medalya, kag Sheila Santos. Ano ni Katya ni si Sheila? May lang ang pagpamati adira sa taga Purok Masanag 1 sa barangay 26, no? Nagpamati sila sa sininga udto sa aton sininga pagpangalaga. Kantuan taning balita gikan sa kay Action Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa Muslim community diri sa Bacolod ti nagahanda na para sa Eid al-Fitr buwas nga adlaw, no? Buwas nga adlaw ti amuning holiday. Mga kaaksyon kay adlaw ni sang mga brothers and sisters naton nga mga Muslim, no? Eid al-Fitr ini buwas nga adlaw kag BGMP sa handumanan mayara sang mga dancing PDLs. Amo nang mayuda. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba. Sa patrol, Action Alvin. Action our brother X, Eid Mubarak. Oh yes. Eid ano, Mubarak. no? Eid Mubarak. Eid Mubarak. Yes. Mubarak buwas.
Brother Rex. Pareho okay. kitang Brother Muslim. So sa aton mga kauturan, Brother Muslim, Eid Mubarak. In advance na action na Rex, butsing ganun in relation nini sa kapiyastahan sa mga Brother Muslims sa ila sininga Eid al-Fitr action na Rex, no, para buwas. So isa ka adlaw antes ang ining Eid al-Fitr, nagapreparar na ang tagsa ka mga Muslim community diri sa syudad sa Bacolod sa liwat nga pagtililipon sa mga brother and sister Muslims sa tagsa ka mga mosque action na Rex. Kung last year sino diri kay Imam Rashid Espinosa, last 2 years ago, suno sa iyang wala pa ang pandemya, nagatipon sila sa atubang mismo sa New Government Center sa tanan nga mga brother and sister Muslim. O galing kay subong iya kay ara sa gihapon nagapabilin ang ining COVID-19. That is why sunod diri kay Imam Espinosa nga ang tagsa ka mga Muslim community dito sa Mansilingan, sa Takuling, sa area sa barangay 31 kag iban pa nga mga Muslim community action Rex diri sa syudad sa Bacolod, magapadulong man sa ila sinitagsa ka mga tagsa ka mga moske para sa liwat nga pagtililipon sa sining adlaw sa Eid al-Fitr action na Ano oras din programa nila, boss? mga alas 7 ang takna. Saga? Oo, sa aga magasugod, magaumpisa ang ila sining pagtilipon, kagaliwat magapangamuyo, kagati magapamati man no sa sermon o kun sa aton pa sa Katoliko abi homilia sa isa ka imam sa diin after sang sining pagtililipon sunod diri kay Espinosa nga mahimo na sila makakaon action na Rex sa full meal abi kay kunti sa Ramadan Si Imam Espinosa, mo ning kilala to ni? Sir, si Imam Espinosa amo ni ang kilala ta, amo ni ang imam dira Sa Tangob? sa masjid. Masjid? Oo, sa may masjid Dampi Action Rex sa may barangay 31. Kay sa barangay 33 sa pihak naman to sa mga Marawi, Maranao, no? Pero diriya kay na istorya ta kay masyado kasako kagina si Imam sa barangay Mansilingan sunod sa iya nga i-try lang abi Imam Bitita? si Imam Bitita masako, so that is why gagin nagpakikangot kita kaya Imam Espinosa Action na Rex sa diin diri kay Imam Espinosa Action Rex nga after sang sining isa ka bulan gid no nga Ramadan o kon pag pangumuyo kag fasting sa sining bulan sang Ramadan ti buwas siya makabig Manila the Feast of Ramadan o kon Eid al-Fitr sa diin mga mga kwan bala action na Rex ang mga nanari-sari nga mga ginapangamuyuan nga mga pwede ihanda sa pagtilipon was action na Rex ginaamat-amat na nila preparar para sa mga brother and sister Muslim nga magapadulong sa tagsa ka mga mosque action na Rex. Sang nasilingta na sa piyak sining pandemya gin pakamaayo sang ila sining hanay kag tanan nga mga imam ang mga brother and Muslims diri sa area sang sa syudad sa Bacolod nga mas maayo na lang magtililipon sa ila sinitag sa ka mga mosque. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Imam Espinosa. Ang aton nga celebration nga Eid al-Fitr, isa na siya sa aton nga 5 pillars sa Islam. Ang Ramadan, after the Ramadan, sa mga nag-celebrate kami sa Eid al-Fitr, sa ka-celebration niya sa diin. Natapos na ang bulan sang Ramadan nga sa diin, diragin revealed sa aton nga creator nga si Allah sa kay Prophet Muhammad ang Quran. That's why nga tanan nga mga Muslim during the Ramadan nag-tarawih kag gina-recite ang surah sa Quran in connection sa pag-celebrate sa panahon nga si Prophet Muhammad gina-reveal ang revelasyon nga Quran. Sa din ang mga Muslim nag-celebrate sa Eid al-Fitr nga natapos na ang
Sa nanya kasulatan nga ginpadala sa kay Prophet Muhammad. Nung oras maipon ang tanan ng mga brother Muslim sir? Sa Bacolod, gina-observe na naman ito ng protocol sa Damoske, nag-celebrar na lang sa Eid al-Fitr prayer. Sa Mantilingan, may harap kita sa Alis, may harap kita sa Abubakar Masjid, may harap kita sa Islamic Center sa Lopisayna. Mas-start kami before 7 ang amon nga prayer aid. Tapos ang prayer aid, may harap kita nga khutbah, sermon, and then after the sermon, dira na ta makaaluto-luto siguro para mag-celebrate sa aton nga mga brother nga mga Muslim nga sa din ma-enjoy naman ang aton ng ginatawag nga kapistahan. So na Rex, was lauman, ma-enjoy gid nila ang ining kapyastahan Action Rex sang Feast of Ramadan ukon Eid al-Fitr. Mayo man ang ginahimo man Action Rex sa mga PDL subong. Saot tabi mapatudlo kita saot sa ila mayo man kay isa sila Action Rex. Actually nahauna ini sa syudad sa Bacolod, partikularmente sa mga person deprived of liberty sa Metro Bacolod District Jail Handumanan Annex sa diin nagtipon ang pila ka mga may mga talento nga mga person deprived of liberty para sa ila sining para sa saot ng bala Action Rex. Kung sa Cebu may ara the dancing inmates, although halos bilog bugos nga inmate o kun mga jail community dito sa Cebu nagatipon para sa dako man nga celebration man bala nila Action Rex kapag saot diri ginumpisan sang duha kag tubtob na kalabot sa pulo ng mga dancers sa diin sunod diri kay Jail Chief Inspector Ayan Car Niaga, ang District Jail Warden sa Metro Bacolod District Jail sa Handumanan, liwat nga gintipon sang mga may talento nga mga PDL para magsaot sa pihak sini Action Rex nga halos masubra isa ka tuig nga lockdown sang mga PDL di nahidlaw na ang mga PDL sa pag nga makita ang ila sinitag sa mga pamilya. So bilang solusyon sunod diri kay Niaga nga tipunon ang may mga talento nga mga PDL para makapresent man sa dancing o kung sa pagsaot nga pwede man i-represent sa bilog nga Western Visayas para sa bilog dancers day? Kitaan mo na Action Rex arada napulo na sila ginpadala ko na kay Ning mga yellow niyo? O kita mo na kay yellow napulo sila nag-umpisa sa duha naglabot sa napulo kasi makitaan mo dala sa aton man sa screen. Sino ning choreographer nila ni? Choreographer nila Action Rex isa man ka PDL kagati nagngita siya sa mga upod niya kagatubtob nakitaan sang ni Jail Warden Niaga nga maayo ini that is why nga gintipon kagin suportahan Action Rex ang ining mga jail personnel ni para man maka-perform kahapon nga adlaw nag-umpisa na ang ila sining performance ang ila sining audience ti mga jail personnels man mga PDL iban nga mga BJMP personnel para sa ila sining presentation ti ba man Action Rex no ko gani paglantaw ko kagina da masaot man ko gani mo ti preso ka galing gusto mo diri lang ko abi ko kung gusto mo mag-upod budlay Makan mo na yan surprise ka tuig ka matiner sa sulod sa prisuhan na para makatuon man. Pero Action Rex sa iya, hindi lang ini may ara man iban nga mga activity ang tanan nga mga preso. Sila man nagyapon ng di naka-yellow na naka-black? Sila man gyapon na gabi nag-present man sila. Oo, may makitaan mo kunti naka-yellow tapos pag gabi naka-black naman sila. So at least gingkuaan gid no sa video nga pwede naman makitaan kag ma-upload man Action Rex kag makitaan man sa nga iban nga amo ni at least bisan paano malingaw kau galingon nila da
Yes, amo ni ang kalingawan na aksyon na Rex no sang mga bilanggo o sa mga PDL sa tulod sang handumanan dyan. May Kaya araw daw sila. si Boning naguna-una, gid nga mga PDL, stogin pasaot nila mo damo to ya galing sila ya. Damo-damo man to. At least may isa tuya action Rex nga una, tapos nang induha, nagdamo, tub-tub sa nagdamo, pagid nga ginatos na. In fact, linibo naman gani ito nag-perform action na Rex. Adaraman na dito sa Cebu. Kakabay pa diri sa aton, sunod diri kay Niaga, kakabay pang madamo sa mga PDL nga ma-develop man sang ila sila nga talento. Sa piyak sini, nga matag-adlaw, especially Tuesday and Thursday, nag-atipon ang mga PDL sa hapon ina para sa ginatawag man nila nga sumbak. Sumbaks, no? Daw sumba bala sa mga PDL para man mabalasan ang iban nga mga PDL. Ang reaksyon na Rex ang pahayag ni Chief Inspector Niaga. Dahil sa pandemic, sir, dugay na ta na wala dalaw sa mga inmates, sir. So, kwanta sang mga activities para lang maubsan ng nila, sir, ang kamingaw sa pamilya nila. So, isa sa mga activities na, sir, amo ni sir, ginkwanta mga talenta, mga sayaw-sayaw nila para makuha ng boredom nila, sir, sa sulod, sir, kay almost 1 year mahigit na tayo wala dalaw, sir, dahil sa pandemic, sir. Activity, sir, program. Para ma-exercise at the same time, sir, mawala ang kamis nila sa family, sir. How can we call it, sir? The Dancing PDL, sir. Project kasi ito ni Regional Director, sir. Chief Superintendent Binacosa, sir. Isa ni sa program din niya, sir, na mag-conduct ng mga dancing PDLs. Ano ang ginalauman ta diri magpadayon, sir? Magpadayon ni siya, sir. Actually, sir, aside sa mga dancers nato, sir, meron din kaming ginatawag na sumbak, sir. So, ginaheld na sa every Tuesday and Thursday, sir, afternoon. Tanan nato mga PDL, sir, ginapasumbagin nato sila, sir, para ma-exercise man sila, sir. Program din yan ng RD namon, sir, na ginapa-comply niya sa every unit para maiwasan ng mga sakit-sakit sa loob natin, sir, lalo na ngayon sa pandemic, sir. So, na Rex ang pahayag ni Chief Inspector Niaga. Huwag ka na iya picture ni Niagas? Huwag ko kakuan kay mag-o na sa action na Rex nga. Mag-o na sa nga jail warden, dra? Jail warden man. Tingala ko nagasaot sa gyapon ding sige ang bali nagasaot gyapon eh. Gani man, pero huwag ko kakuha sang iya nga. Kung gin-search ko diyo, huwag ko kakita sang check. Huwag ka guro na ngayo. Ngayo ko siya, siling ko, sir, pwede ko niya. Karoon lang, sir, pwede kay timing to may Zoom conference sila, bala. Asi-asi ko, asi-asi. Sabay ko lang makadali aksyon na. Ayos, Report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time. Las 12:11 na nga tunuran sa mga kaaksyon ta sa Anton Plaza. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa Commission on Election Bacolod nagpanumdum sa publiko nga ginadumilian ang pagparehistro matapos nga ginpaidalom sa swab test sa base center. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale? Action Rex, gin-anunsyo ni Bacolod City Elections Officer Attorney Katrina Trinio Cania nga may madamo Action Rex sa mga persona nga may arasang schedule nga swab test dira sa may Bacolod Base Center akong Bro Center ang ulayhonon karon nila ang pagparehistro. So, sunod rin kay Attorney Cania, bawal. Wala nila ginatugutan
ining may mga before or after swab test nga maglinya diya sa may Comelec office Action Rex bangod ining mga persona ang makabig nga probable o kon COVID-19 suspect case Action Rex. So diri kay ni kanya una na siya nagpangabay nga i-separate ang entrance ng Comelec kag Bacolod Respiratory Outpatient Center para hindi mag-impon ining mga nagalinya para magkuha sang numero or priority number sang sa mga persona nga magpa-check up or may sang scheduled nga swab test dira sa may base center Action Rex. Sige, kung layo-layo pang ginhalinan nila, isaho na lang nila kagadto dra ho? Oh, di amo na siyang malinato ni kanya kung may mga simptomas hilanat, ginaubo, pamaloy po dahil lang kalawasan. Taliban sila Action Rex, ang balito ni kanya may mga instances nga damo gidya nga nagpa-swab test and then madretso na lang pila dira sa may Comelec pero wala ni ginabaton sang Comelec Bacolod Action Rex kung magparehistro lang. Wala ka dapat sang before or after swab test dira nga schedule sa may base center Action Rex kay nagapangaman man ang mga personal sang Comelec nga base amo ni siya ang halinan sang transmission sang COVID-19 dira sa may Comelec office. Tiko mag-una siya sa Comelec ya, tapos maparehistro siya? Bawal sa gihapon Action Rex ang before kaya mo amo nambal ni attorney kanya before kag after bawal. Tinga bawal nung violation da? Kaya nga symptoms sa Action Rex kay kun baga magpadurong ka dira sa may Bro Center makonsider ka na as probable or suspect COVID-19. Di kung pagkuha nga negative yung result? Ang Action Rex hindi lang mapakpan kung baga nagapangaman lang ang Comelec office diri sa may syudad. Di mauna lang kuya pa-register sa Comelec before ko magpa-register sa sa BRO? Sa Bro Center Action Rex. Oo. Okay, according din kay ni kanya base delikado wala ka gamo na. Tiway na gani kay tapos na kuya sa Comelec mo. Mapa-bro na kuya. Ang importante dati may priority number ka dan. Kung may priority number kag kung maghatag number, depende naman na the stories naman na kung may number sila nga ginahatag dira, no? Pero why sa magkapugong sa tao da kung magtapos sa komisyon ng eleksyon kag magparehistro siya, depende na sa iya. Galing mo na ang advisory or pahamdom ni attorney kanya na kung mahimo pa lang kung magparehistro lang kung magpa-swab test lang kag hindi dira ulay hunon ang term ni Action Rex ulay hunon after dira nila swab diretso sila sa Comelec kaya stricto man dira ang Bro Center mo nga dapat nera ka dira sang salakyan or service nga magasugat simo right after nga ginkuhaan ka dira sang swab specimen for RT-PCR test Action Rex. Gali ka? May salakyan? Kaya kung wala ka salakyan Action Rex, ambulance ang madulong simo sila nga balay. Hindi na lang Kaya ang mga ambulance, man, occupied na Action Rex, kay nagalibot for extraction. Amo na siya ang bulubudlay, no? Kung wala ka... Gina-encourage sa ganing mga barangay tublok bakuna ni katapusan dahil sa broya may mga salakyan pang required stricto sila katama Action Rex nga muna after swab and then go home. Ang dapat ang policy kag i-wait ang result within 24 hours kung magwagid man Action Rex. Ano ang tingog ni Elections Officer Attorney Kanya? Kadamo sa mga incidents ang mga nagpa-swab dira sa may Bro Center naga-impon man diri sa amon. Ang ilang rason sa dira sa amon is ulayhon nila ang pagparehistro sa Comelec. Okay. After na to sila sa swab, after nila dito check up or before check up, imagine may hilangat, may ubo, ginalukot, still makagto gihapon diri sa opisina kay ang ila yung ulayhon. So that is one also that is also one of the reasons why we requested nga ginayo naton nga separate ang entrance ang para sa Bro Center and ang para diri sa among sa opisina kay prior to the closure sila ka-gates na. Ang inindiri ang among nga premises, ginahimo manada nila alagyan papakadto sa SM, pakadto diri sa plaza. So ginahimo manada nila daw ang term is lalaksuran. So maski wala transaction sa opisina, damo sa iba nga mga tao nga nagasugod. That is why nga pa-close nato ng opisina para i-screen dito sa gate pa lang nga makasulod
are those na may transaction sa atin sa COMELEC. Okay. Hindi kami mag-cater. Okay. Kung ano ka na daya, delikado na daya. Kung may ara, na kitang suspect ka na, kay wala ka nagpa, sa Brosan, ang Brosan, sa for suspect na po sa COVID. So, this is why nga, ginayo nato, nga pwede na lang mag-separate sila kag kami man, na para may ari makagigilin namin. Para to avoid man, let's say, the possible infections or transmission if ever man na may ara nga nag-positive, may ara nga nagpa-check up sa Bro Center nga madiretso diri sa opisina. Action Rex naman na ang palayag daw ang tingog ni Bacolod Access Office Attorney Katrina Trinio Kanya. Action Rex. So ang ilasining operating hours nag-adjust man Monday to Friday, bukas sila from 8 a.m. until 5 p.m. Action Rex. Pila ka pasyente, pilang maparesto da? Nag-increase sila Action Rex from 100 nga daily average, 150 na. 150 na. 150 na ang ilasining ma-accommodate kay everyday nagakandak man sila sang assessment kung bala masarangan pa nila nga ma-increase Action Rex ang ila sining pag-accommodate sa mga registrants. Kaya tingguan nila as much as possible, mas madamo, mas mayo Action Rex. Pero man gani 30% ang ila sining operating capacity Action Rex ang ila sining mga personnel nga nag-duty dira sa may COMELEC Bacolod. Sa vaccination update natin diri sa may 4th floor sa Ayala Mall Action Rex, nagdamo diri ang mga persona nga nagpila o nagahulat sa karon nga ma-screen kag babakunahan sang COVID-19 vaccine Action Rex. So damo na nga bakuna ang nagabot diri sa may syudad, magluwas sa Sinovac Action Rex demo kahapon 19,000, more than 19,000. Lain man tong sa Ayala, no? Lain man Action Rex. Lain man diri sa may Ayala, lain man dito sa may SM Bacolod. Pero iya ka Bacolod EOC na gyapon? Same sa gihapon, iya ka Bacolod EOC Action Rex. Amuna para komportable, convenient, no? Kag kun barangay bito medyo init ang panahon, pero subong nagtupa ang ulan Action Rex diri sa may syudad sang Bacolod. Ang purpose dira nga kun nga asa mo Action Rex nga mas komportable kag convenient ilabi na sa mga senior citizen nga nagahulat sa sining torno para mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang standby na Action Marlon Hinavia, Action Art Tayhopon. Mahatag tanay pinag ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:21 na nga oras, 12:21 na mga ka-aksyon. Sa iluhan tanay si Action Marlon Hinavia, samtang raga ulan diri sa palibot sang syudad, no? Sa Kapitolyong balita ho, mga LGUs ginpanawagan ni Gob Lacson nga padayunon ang pag-inganyo sa mga pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19. No? Kagiban pang mga balita, gikan sa Bacolod o sa New Government o sa Kapitolyo Provincial, we have Action Marlon Hinavia. Sa detalye ring balita, Action Mar. Okay. Action Rex sa buong salita sa may Social Hall sa Kapitolyo Provincial nagapadayon pa ang second quarter
PPOC padak meeting, no? Subong sa nga mga talion, nagapresentar sang iya sering report si Colonel Romy Palgi kay may ginpresent sa Action Rex sa Subongid. Ako nano ang mga programa kag plano sang bago nagpungko balang PNP chief nga si General Guillermo Eliazar. Ari man tani si Governor Bong Lacson nga nagaserbe bilang chairman sa siring council nga mo naman ang naga-preside. Nagahinga post na gid man ni Action Rex. Siguro last na si Palgi PNP kay natapos-tapos na ang presentation sa bahin sang Army kay na nagpresent madali ang PHO, no? Provincial Health Office. May kantaran sa latest pala sa sining nagapadayon nga pag bakuna sa nagalain-lain nga mga banwa kag syudad. Sa presentation kay Action Rex nagkasentro ini sa kung ano bala ang na-ekspersyahan nga problema. Akon nga ang medyo jutay gihapon ang kanabuon sa mga negrosanon nga nabakunahan. Ang explanation dali sa tiglawas sa Provincial Health Office man na-delay Action Rex kay kadamo sa mga City Health Office, Municipal Health Office. Nag-close temporaryo bagod nga gin-disinfect Action Rex plus na mga frontliners man na naigo man sa COVID-19. Tiya mo na ang rason kon nga naatrasa Action Rex kung tani ang target, ang expectation sa national government. Kapag abot sang bakuna nga gindonar, dapat mga isala kasi bana natapos na Sunrex ang pagturok sang first dose mo. Kaya ugaling tinagalabot man dito sa national government. Nga amon ning sitwasyon, dito hindi man sila pwede ang Sunrex magkapadala sang dugang supply. Kung nabalaan nila ang Sunrex nga way pamaubos-ubos itong una ginpadala, kaya basi kung maapektuhan man. So, ang provincial government tagi sa kay Governor Bong Lacson liwat nga nanawagan sa mga local government units, no, nga kung pwede palang inganyihon kag tugangan nilang listahan kay mga ara pala Action Rex 48% mo ang nabakunahan, tilaw layo pa Action Rex sa mga tunga lang. Kay sa mga frontliners, mga 22,000 ang ara sa listahan, medyo jutay-jutay pa ini. Manigani nga hambal ni Gov sa mga LGUs, labi na sa mga mayors, dapat magbulig na para nga inganyihon. Kay kanabog man ang mga nagapalayag sa interest nga magpabakuna pero may ara gihapon ang Action Rex nga nagapamalibad. Ang kabahin sa palayag kay may mga mayors man ta nag-attend? Away ang mayors sa Zoom. Bali ang ari diri sa face-to-face ang pamunuan sa Army, ang PNP, ang DILG. Siguro mga more or less mga 100 lang kibilog tao sa social hall day. Kamay dako na nga screen, no, nga sa Zoom ara Action Rex sa mga alkalde naga-attend ban. Isa sa nagatagto sa yesering statement angot sa kon nga aga katabo ang pagka-delayed sang pagbakuna Action Rex dira sa may banwasang Banapla si Mayor Manolete Escalante na explain mo sige na hindi tanto yung problema Action Rex dito sila kay hambal ni Mayor Escalante dyan na mo na tuya sa mga residente nila nga nabakunahan. Kaya po siyang ginawa sang pagkabeluhan na ito isang statement with PHO kang si Governor Bong Lacson. Well, depending on the LGU recently, especially when the vaccine started coming in, I mentioned earlier that the national government is expecting us to mobilize and have a turnaround time for around 5 to 6 days for the vaccine. A lot of the LGUs have been hit by outbreaks in their health offices especially, so they had to delay their vaccination efforts by a week or more. So there were delays with multiple LGUs, and the national government is looking at the utilization from the LGUs before they decide to send more vaccines. So
assuming that those LGUs were not hit by those outbreaks and they did not postpone their operations, we could have gotten higher because the national government is looking at how fast the LGUs can utilize. So that delay led to less potential supply from the national government. Okay. Can you Sino ni Action Mar? Ano si Gob na ni pa mga si Gob? targeted number of frontliners? When I say targeted, those that have already agreed to be vaccinated. Target and actual. Okay, that I have to... Dalam action risk ang unang nabatian to ang representante to sang provincial health office ako na PHO. Adugangan tali karon kay base ko patapos ni mapatagal masang press conference. Governor Bong Lacson kag maibarbigin sila siya ning posible anunsyo ikapalayag may kang tanang saring aktibidad subong nga aga. Nag-report live gikan diri sa may social hall sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo Action Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Marlon Hinubaya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. By the way, salamat gid kay Ma'am Juan Rothi Ronca, Production Manager, kag kay Paula Juan Diquilia, nga Director sang grupo sang Events Management Class of University of St. Lasal. Kag kay Mr. Rene Hinuales, Instructor Events Management, sang Lasal, St. Lasal University, mga ka-aksyon, sa paghatag sang kadungganan sa aksyon no Radyo Bacolod bilang EM Radio of the Year, sa 20 Believe Awards Ceremony, Iteria Real of the Victors, goes online sa Saturday, May 22 at 5 o'clock sa hapon. Salamat gid kag thank you gid sa kay Ma'am Ruth Juan Roth Ronca, Production Manager, kag Paul Juan Diquilia, kag kay Sir Rene Hinuales, Instructor Event Management sang University of St. Lasal. Salamat gid sa pagkabig EM Radio of the Year sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kantuan tanay sa aksyon na dayhopon balita gikan sa special assignment sini may kangtanan sa RTWPB sa Region 6 padayon nga ginatalakay ang Pandemic Assistance Relief Allowance o Contera. Sa mga padayon, sa nagapadayon nga Zoom meeting karon nga adlaw, yari ang kaundan sa report ni Aksyon Art Dayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Grabe ka na ang ulan, Action Rex. Grabe ka sa gana ang tagiti sang ulan nga pertino. Sus, hindi alam na ako yan. Oo, sa background na pamati. Oo. Halong gina. Ang raskilid sa kasapahan ng kasubahan. Okay, hindi pa yan ang direksyon sa ulan subong. Grabe, no? Grabe. Halong nga. Now, as we speak, Action Rex, kay Kumoy ay paman face-to-face na meeting na ginaiwat karon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang ginahimo nila muning Zoom meeting na sa din subong dito sa Regional Office. Sige ang ila sining meeting upo dito sa mga representante sa RTWPB. Kadang good news, while nga nagasigi sila sa pagtalakay kay may board resolution na ginapasar sila moto proprio agon nga talakayon ining pandemic allowance o pandemic emergency relief allowance kung pera na ginaduso sa hanay sa mga mamumugon diri sa bilog na Rion Sais. Siring ni Sir Willie Sancho, at least isa ini kabayo ka indikasyon kay kundi sumongo hindi gid pwede Action Rex insister ang pagpasaga sa sweldo na ihatag sa mga empleyado siringati ang pera amuning paglaom o kung ginalaoman sa mga empleyado na mabaton karon na tuig. Di ang management ang laglang nagambal na tinubudayan sila kay amo nga po negosyo ay kabalik sa normal na operasyon.
Pero bangod sining development na ginawa nila sa isa ka board resolution, hopefully matapos today no, sa ila online discussion o meeting sa RTWPB ini na diskusyon. As to sa next na logit ang madangtan na kapalaran sining pera para sa tanan nga mga mamumubuan sa pribado nga sektor, more or less sining hapon may aragin na sa latay. Yari ang parayag sa labor representative sa bahisang RTWPB na si Mr. Winnie Sancho. Nag-meeting pa kami sa Zoom, Regional Wage Board, kaya nag-pass din ang resolusyon na ang nag-pass ang board sa moto proprio resolution. No, ang moto proprio nga start nila probably pagkatapos start ang quotation. Naging pasar din ang resolution. Kung malakuha you will be the first to know, Arta. Maraming salamat sa ating lugar, mas tinaraman sa development ni atensyon sa karanya mga empleyado sa pribado ng sektor kung ano ang manging kapalaran sa ginalauman na pera. Ang ka-aksyon niyo, aksyon ay tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhopon, bisan maulano ng tiyempo dari sa syudad sa Bacolod. Sa iban nga bahin, kuno sang Negros Occidental, mainit, no? Ilabi na sa Cadiz, no? Gabundak ang init. Ito yung siling ni Melvin Villanueva, ho? Salamat gito to, Melvin, ha? Villanueva, dari sa Cadiz City. Perti ito yung init ko, no? Sige, dari sa Bacolod, perting bundak sang Ulandio. Ay, perti. Sige, may tisianay, kulang balang imo sining lawas, sang vitamin.
Ayos, ayos. Salamat gid sa kay Madam M. Sabuso. Thank you so much gid Madam Madam M. Sabuso. Pontevedra to Himamaylan, sir. Grabing init to ya. Perti ka sakit, gani man. Perti gid ka sakit sang kainiton dira sa Pontevedra to Himamaylan. Thank you so much gid Madam M. Sabuso. Kay Ting Hill Shoutout lang itiray Soberano sang barangay Kansilayan. Salamat gid Ting Hill. Suset talunan si Rex Maniagata. Late ko halong lang si Rex. God bless you. Salamat gid Madam Suset Alunan. Dira sa Hong Kong. Paring ala na balis may lang kapag monitor. Ga-monitor sa Linawon Kawayan si Allen Louie Himotia. Excited na gagahulat sa diporma portions ang imong program upod kay Action Eric Way kita da magbanwa. Melvin Villanueva, salamat gid sir sa Cadiz, no? Alex Montesang signal di Sir Art daw nagaulan sa Rex. Ganay man siling ni Alex Montesa, no? Paring Binji Felisario dira sa Marikina. Salamat gid paring Binji Felisario, no? Yorb Quinyol dira sa Kingdom of Saudi Arabia ga-monitor sa Gyapon, no? Yorb Quinyol. Si Rodora Sioko, araman siya. Si Ronnie Mananghaya sa Fof, Saudi Arabia ga-monitor man. Ronnie Mananghaya, no? Teresita Orita Kahuraw, salamat gid. And Nixon Relota Bernardo, mayo gid nga pagpamati Nixon Relota Bernardo. Kay Niel Brian Balues, may lang nga pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Thank you so much, good Madam Elizabeth Malaka Gamala, no? Sakay Alex Montisa ka nami sang agsik sang ulan kung halin ka sa windshield. Pero ang agsik nga ulan halin sa dalan di gid manami sa Rex gani man. Kung ginabasya. Emoro Anil, may lang pagpamati. Emoro Anil. Action Rex monitor lang kami diri sa DSB. Baskog Action BBB diri sa DSB. Lina family gali, no? Salamat gid Lina family sa kay Emoro Lena, no? Kay Lads Lara may lang pagpamati. Good afternoon Action Rex. Ga monitor kami di sa Limbo Bago City. Erwin Flores, Nunoy Flores, kay Rosel Montes Guara, kag kay Welmy Flores. Salamat gid Lads Sara. And Robert Roma, may lang pagpamati Robert Roma dira sa Isabela kay great lang halyurin na family kag from Isabela, no? Alin sa kay Robert Roma. Alin sa kay Ligi Villares Archibar, may lang pagpamati kay Ramon Caglo si Archibar sang Talok Bago, no? Rinan Lindayaw, may lang pagpamati Rinan dira sa QC sa Quezon City. Jose Erson Lapinig Hunyo, may lang pagpamati at Kim Eriman, may lang pag-monitor. Abilino Ongko Jr. Ongguko, no? Pabati naman yan sa Rex si Stoda Country Home sa mga drivers. Ayos. Thank you so much, Gid Abilino Ongguko Jr. sa taga Country Homes dira nga mga drivers. Si Stoda, may lang pagpamati, no? Kamustang biyahe to dat, Chong? Ox lang. O sige, Tomas Bronyola, salamat gid Tomas Bronyola. Kay Alin Marco Linko, Alin Mar Linko, may lang pagpamati, no? Kagawad Imbongjo Campo sa Mao Bago, Bergo September, may lang pag-monitor Bergo September. Kay Evangeline Gradas Baterna, may lang pagpamati Evangeline Gradas Baterna. And Gian Resisio, may lang pagpamati. Great lang, happy birthday sa Tatay Rogelio Resisio Sr. Happy birthday, Godspeed. Halin sa kay Gian Resisio. Kag sa iya nga friend sa kay Mercy Birao Kamangyan, Supangan, may lang pagsaulog sa iyang kaadlawan, no? Mercy Birao Kamangyan Supangan, happy birthday. Halin sa kay Gian Resisio. Kay Rimar Biranyo Lingoste, may lang pagpamati. Kay RC Bahande, purlang Bahandi ba? From Barangay Takuling. Salamat gid RC, no?
Sa kay Alex Montesa, katamyaw lang sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Ma'am Sister Kelly Jelly, kay Ma'am Lida Zamora Yamagishi, kay Ma'am Lily King. Salamat gidalin sa kay Alex Montesa. Andy Solidares, may lang pagpamati, Action Rex, may linog naman sa Luzon, gani man, Andy Solidares, no? Saludares. Warlito Nisya, may lang pagpamati, and Johnny Bugina, COVID 2020 diri sa Libertad magsakan to. Ayos, sige. Salamat gidyado. Missy Mungkal, greet lang si nanay kag kay Virgie sa Estela Dulom La Carlota. Ayos, Dulom ni siya. Sige, Salvacion Gloria Fernandez, may lang pagpamati sa Barangay Kabagnaan, La Castellana, no? Salvacion Gloria Fernandez. Kay Kelly Gilly, salamat din sa 50 stars, no? Kelly Gilly. Kay Felix Gart, may lang pag-monitor na sa La Granja. Bibian Pondales Gumbano sa Pontevedra. GR Pilayo, may lang pag-pamati GR Pilayo, no? Juliet Cabrestante, ga-monitor kami sa LCC. Salamat kid Ma'am Juliet Cabrestante. Dara sa LCC, no? Valencia Kinet, salamat gid. Salamat gid Valencia Kinet, no? Di na pa rin iba ni. Nagkaladula na. Why na? Sa ilo tadi sa dalo mo. Kay nadula na tong iban tong mga greetings to. Gian Resisio, salamat Sir Rex. Salamat man Gian, no? And Edmond Ginyabo, magandang tanghali, Action Radio Bacolod. Greet lang pamilya ko sa Silaya, monitor ako Laguna. Salamat gid Edmond Ginyabo. Sa kay Diosdado Profonga, monitor lang kami ni wife Hilin Golmatico Profonga sa London, England. Salamat gid Sir Diosdado Profonga. George Gargasiran, Action Rex, Basko Gulandi, baha na sa amon. Sa dinda inyo da, Sir. Kay Teresita Constantino Agra, mayo lang pagpamati. Salamat man kay nag-monitor sa sining mga tinion. Sige, Almira Limalasarte, may lang pagpamati. Dali gilang mga kakson, san bayan ay balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na ang aton oras. Sa Action BBB. Ito po, si Robin Padilla, inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalikin na diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 ng aton oras. Nagapakigbuylog kita gali sa kalisod nga niangkon sang pamilya Madrid dira sa Barangay Mabini Coral, Barangay 30, no? Sa Mabini Coral, Barangay 30, sa pamilya Madrid. Alin sa kay Alex Montesa, Guillermo Clarito, no? Sige mo. Sige. Manjorni ho, may lang pag-monitor. Happy birthday kay Mama Jolly, no? Jolly Arniho. Ayos. Kay Trexie Ibosio, may lang pamati. Hindi na ko live how. Nga, hindi ka live. Naka-live ka man, subong. Kay Trexie Ibosio, no? Sige, kantuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa Nokpo, Hepes ang La Castillana, PNP, nagapanawagan sa mga motorista nga maghalong gid sa pagdala sang motor agud nga malikawan ng aksidente, no? Sunod-sunod man tong aksidente ho, 4 gid ang patay, no?
Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Rex, nag-aapilar karon si Police Captain Arjan Darrell Nigos, ang Chief of Police ang La Castellana PNP, sa mga motorista nga nagalabay sa banwasang La Castellana nga mangin defensive driving kag safety sa pagdala sang ila siningatag sa mga salakyan. Sunod diri kay Nigos nga ang mga nagkalamatay aksyon na Rex sa sininga aksidente, ang iban diri hindi sunado ang lugar, partikular ang mga dalan. That is why sang madumduman aksyon na Rex suno sa iya nga sa Hacienda Layagon, Barangay Lalagsan, Banwasang La Castellana, duha diri ang napatay sa traffic accident head-on sa duha ka motorsiklo. Diin ang una diri nga napatay si Leroben Perez kag si Ryan Gallego. Dira natabo sa area sang Barangay Lalagsan sa Banwasang La Castellana, pero may natabo man action wreck sa area naman sang Barangay Mansalanao sa Banwasang La Castellana. Sa diin suno siya duha man diri ang napatay aksyon na Rex. Din dead on arrival diri si Reggie Bingaan, kagang ining angkas niya nga si Norla Bingaan, lunsay taga Maniak o Barangay Maniak, syudad sang Gihulngan, nag-cross oriental while ang driver sining nga Hilux sa iya amo si Alfredo Gonzalo, taga Himalalod man, nag-cross oriental. Sunod sa iya kagasunod diri kay Nigos sa mga motorista, especially kung bag-ugid lamang nga nagalabay sa sina nga lugar, kung mahimo maghinay-hinay sa pagdala sang mga salakyan partikular, kag kung may ara as much as possible, kung maguba ang ila salakyan, dapat may ara man sila ng mga early warning device. Plano man garon ni Nigos Action Rex nga patuman man iga-propose sa sanggunihan nga ipatuman ining no travel o kuna no license, no travel. At the same time, kung wala rehistro, hindi ka man dapat pwede magdala sa mga salakyan. Ari ang pahayag ni Police Captain Nigos. We have a serious traffic incident that transpired here in the municipality of La Castellana. And as per information po, the cause of this traffic accidents is due to drunkenness po ng mga drivers, motorcycles, and at the same time, they are not also the residents of this municipality. That's why na hindi po nila sa ulo yung road and place po kung saan po nag-transpire ang mga incidents, sir. Last Monday, ang nangyari po na traffic accident was head-on collision, and they are both residents of municipality of Isabela, sir, and the other motorcycle is transversing from Isabela going to Bacolod po. How about the other one, sir? The traffic accident, sir, was transpired in Barangay Mansalanao, and the involvement of two vehicles. One specific is the Hilux. At the same time, ang isa po is ang motorcycle na nabungguan niya po. Bale, na nag-overlap itong pickup dahil nga po blind spot ito, na bungguan niya po itong motorcycle that caused on the DOE of the driver and the back rider of the motorcycle, sir. Meron po kayong mga panawagan sa mga motorista po natin na dumadaan po, especially on the blind car po. I want to appeal to the community and to the public, sir, na let's be always safe driving po tayo, and the presence on the road, let's be careful. Aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 naga-suplemento sang vitamin D para sa
Kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office nga balita, pamilya sang driver sang napatay sa aksidente nakipag-areglo sa tagiya sang tracking. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, sining balita, Aksyon Eric. Salamat sa EHC, Action Rex, good afternoon. Ano to? EHC. EHC? Yes. Ano na siya? Evergreen Herbal Capsule. Ate, thank you, Gid. Thank Way you, Gid. Pigaw ang radar mong ligap. Gani, kapigaw sang radar ko, Pigaw ang radar nalipat man mo. sa magpadala sa akon Gani sang naon niya na gali. Ay, gali na, okay. Ginpaon ko na lang kay... Para nga ready to get. Marnie. Oo, ready to get eh. Gani, kidaw mo ginagkitang lanon, gid sang tanan. Ara na. Daw ginapabot, gid, no? Go na to, no? Ate, good. Ayo di purma. Daw mo amo gid ang ginawa ba? Amo gid ka no? At least sa makaginawa si Action Rex ang Gani malalagawin, man. no? Kag today is a happy day Ba, happy for day. Rex Cantong. Ayo di purma. Hindi amo. Oh, sige, kabay unta. Oh, ara. Kabay ah. Ara, kabay mo nga, ara na gid, kabay ka pa ibo. Depende na sa kay... ara na eh. Ara na. Ayo di purma. Ara na pong release ya. Ara, ang release kali, ara na. Ara na. Oo. Sige ah. Tapos mo da. Thank you, Dayman. Thank you, Isem ah. Ayo di purma. Maluka mo, malalagi na bantayan mo. Amo ganina, no? Mr. Manuel Koda pa yung hapon. Kay Sir Joseph Manuel. Joseph Kay Chua. Sir Joseph Chua. Kay Engineer Arthur Normandi, tiga Oh, pati na. sa ato, no? Mayo lang nga pagpamatin da, engineer. Okay, oh. Kamusta da nga aton nga tanom-tanom? Ate, okay lang, no? Okay lang. Ano, no? Agisando? Paring nuno, agisando, duway na sa kapabatsa Oh, ka. gani. Ito sako, siguro subong. Ito ko damo sa iya mga ginapalo-up subong, no? Gawa joke, pero ganito, sako mga gani. Gani. Man, duway na sa, way na gisli pabatsyag sa akon niya, do nalasaya na ka mo? Ayo di purma. Importante, ara. Kay kagawad jo Fred kag Kapitan Chad Feria. Ti may lang ang pagpamati sa inyo da. Ara na ko no. Ara. Ayo di purma. Ara pa sa ligon to lang ah. Gani, ara na. Ara na. Matik na matik. May lang ang pagpamati kay John Vicente da ho sa pamilya sa Imamaylan City ah. Sa Karabalan la si Daat, pamilya Vicente kag kay John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. O kalayo, Capiz. Layo gid, Layo. Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Sabot din ni Dampi man. Aray sabay ito pa sa Mambilok. Ayo di purma. Tapos lang tultulo, no? Tapos gid tultulo. Mabudol niya, actually sa mga pamuda, no? John Aron Vicente. na sa pangagaro, no? Si paring ala na balis ka monitor man no. Oo, pare, advice ko sa imo, no? Nga? Adason mo gani nga tag sa akon, mamangkot ka rin actually sa anong brand. Oo. Ayo di purma. Ang akon na mo man. Lain man nga brand. Gani, nasabra pare Alan, mamangkot ka kung anong brand. Para nga mabalaan mo kini, mo ka ba tomato ka lang, no? Tika nugon blao. Gani man. Ti yatag na lang sa nagakinanglan. Gini ako gani nga kuan nga niyo ihata ko ni kay Axel Albino. Oo. Para nga makatilaw man siya, no? Ayo di purma. Makatilaw sa. Tapos pare Alan, dasal nga niyo padala. Kung isagi padala mo to, dasal bang padala duahon mo, no? Kasi sa lato mo. Tingbon na lang ah. O tingbon ko sa lang una yung padala mo. Gani. O padala sa liwat ikaduha, inasigurado piyo-piyo na nakagduha na, no? Ako na ang tirada, Axel Rex, no? Gadugang ang ulan sini. Dugang ulan sini ka nag-uob, no? O pikat ka po kung nagkapanag-uob, ka nagkapangilat, kaya ba simigo ka mo sa kilat, no? Good night.
O sige na. O sige na, kikibalikan na nagsarag ang kaso ni Blas ang aksidente sa itong Domingo sa kagaog na nagresulta gisang sining pagkapatay sang driver. Maling ang swerte kati ang angkas sini nakasurvive aksurek sining kaso sang magpakaisa nga si Joy Labares nga taga barangay Banog-Banog Isabela mo isang driver sang motorsiklo nga Rosie kang angkas sini ang yaman pakaisa nga seaman nga bago nagpanaog sa barko nga si Paul Riwel Bilacapa nga taga barangay Kamindangan si Palay City. Now sa latest development ka nakuha nato sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang station number 7, may ara na ariglo nga natabo Actionex sunod sa kay Bonilla nga naghatag na sang financial support ang tag-iya sang tracking nga amo ang nabungguan kay actually sila yan nagbunggo sa tracking sa matabo ang aksidente sa tong Sabado o Domingo sa Kagahon sa may area sa intersection sang circumferential Alihis Road, Barangay Alihis, Ciudad sa Bacolod. Tisiling ni Captain Elmer Bonilla naghatag na sa financial support ang tag-iya sang tracking nga wala na napakilala nga sadto ginamaneho ni Maricel Dalimuos o ni Marcel Dalimuos nga taga barangay Pahanokoy. So far, nagkamatong ko agreement na ito good parking ang biktima hindi na ito mag-file sa aliyas ang salakyan kay the factor na intindihan naman ito nila ang mga konstitusyang mag-file sa itong kaso. Nag-champion agreement sila nga mag-settlement na lang kasi owner sa Isuzu truck matag na sa financial assistance with regards sa burial sa biktima and addition to that siguro ang iyang insurance mas ilugan niya dito sa biktima actionary. Matapos kung isa sir nga si Man nga na hospital pa ya? So far subong may kaya ang family sa Siman kay para pa sa may hospital healing period na pa siguro. After which siguro kung makagawa na sa hospital, pwede mo na siya kung makakagto di sa police station, kaya tinanong ilang settlement man sa sa taginas ng salakyan, kaya ang investigator na lang bahala sila kung hindi sila mag-settle da. So return natin dito sa barangay, parang barangay ni mag-settle sa ila. So, Actionex, apply na ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station number 7 ang napatayati ang pamilya sila na reglo na pero itong pinason nga siman siguro may second batch pa nga ato bangay ining tagias tracking kag ang ining pamilya sa napilasan depende naman sa settlement kabadalaganan sina Actionex. Nagperma na sa affidavit of non-interest ang pamilya sa napatay but silingon hindi na sila interesado pa ya magbasa ka sang kaso sa sining driver nga si Marcel Dalimuos nga pumuluyo sang barangay Panokoy nga nakagwa naman sa custodial facilities sang police station number 7. Ang inyo kakso sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office kay Maria Teresa Hofilinia. May lang nga pagpamati kag mayong udto lang Ma'am Teresa Hofilinia, no? Kay Kap Jofred sa Panta, may lang nga pagpamati Aria. Steady Pulse kami Japon niya. Good PM. Sige, salamat kid ka pa Jofred sa Panta, no? Dira sa Barangay Robles, La Castellana, kagay Kapitan Chadira, no? Sa mga ka-aksyon ta, la Evergreen Herbal Capsule, no? Dire kita na kay ang Evergreen Herbal Capsule para gid ni sa ginabatyag nyo sa lawas, no?
Kantuan tanay nga balita gikan sa Cadiz, mapakadis tanay kay Aksyon na Roger Gotib, no? Ni may kang tanan sa sining balita parte sa 34 anyos nga lalaki ho nga taga Gihol City, Negros Oriental, nadakpan sa bypass operation sa siyudad sang Escalante kag may araman nakapinding nga warrant of arrest sa siyudad sang Giholgan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex yin serbihan sang mandamiento de aresto ang isa ka persona matapos ngayon nadakpan na sa taon tinalikdan nga pizza 7 simula sa Mayo nga ini ang nagabaligya sa droga. Ini siya ang tagagihulngan nga sa diin naga start temporaryo dira sa may barangay Alimango sa siyudad sang Escalante. Nagidako pagi sa isa ka bypass operation ang suspect nga si Milton E. Concilio E. Javier, 34 anyos sa edad, nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Sunod sa payag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe, siya na diskubrihan na sining ulihi lang nga may kapinding nga warrant of arrest dito sa Gihulngan City sa Korte. Gin-serve ini pagiman sa mga kapulisan sa Gihulngan City PNP kag ini nga kaso ang pagviolar sa Republic Act 9262 ukon ang violation against women and children. Sa payag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe, may katanan sa sini. Tignaw dyan lang, gawin ng investigation sa kayang... Aligin lang kayo daw na palpak gamay. Ari-gali ang sining payag. Pinag-dyan lang na paudlaw pa nga may kaso yung mga... Iba dito sa Gihulngan City, kaso yung ang violation sa 9262. Na-discuss natin din sa iniluwat ang warrant. Suno sa kay Lieutenant Colonel Hiljan Dispe nga tungod kay ari sa ilang diri na custody ang amo nga persona kaglalakpan sa bypass operation. Mga sila kampanya sa illegal nga droga, magapabilin ini diri sa bahin sang Escalante City para tubangon niya isni kakaso kag kung may hiaragid man nga hearing sa kaso niya naman dito sa Gihulngan, ini siya magatubang man dito sa korte sa kaso man nga pagbaylar sa Republic Act 9262. Report gikan sa siyudad sang Escalante, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Kay Jose Padilla may lang pagpamati, RJ Robal Lames, no? May lang monitor RJ Robal Yamis, no? Kagkay sa bayaw yang si Kagawad Elmer Kapawa sa barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay, no? Kay Oscar Vito may lang pagpamati dra sa Q-Print Marketing sa barangay Tangob, no? Kaya Oscar Vito, no? May lang pagpamati. Ayos, sige. Sa siyudad sang Bago, may 33 anyos na kop sa kapulisan, no? Pinagi sa warrant of arrest sa kasong illegal nga pagpanahor. Kantuan tabing balita ni Aksyon Percival Villamor. Sa siyudad sang Bago, Aksyon Pers. Yes, Action Rex ang Bago Police Station nagkandak sa Operation Charlie alas 10:30, no? Ang takna sang aga kaga dito sa may barangay Lagaasan, Bago City. Ang operasyon nga ginapamunuan ini ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ang aton na alert team kag ang Warrant Section Division nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Glenn Bulaoro. Kag bitbit ini ang warrant of arrest kag nag-serve sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Jason Istokia. Carmona, 33 anyos, kag ini siya may asawa kag pumuloyo sa Purok High School, Barangay Talok, Bago City. Ang warrant of arrest nga ginbitbit na sang aton nga kapulisan nga ginserve sa suspetsado may case number ini Action Rex nga M-BGO-20-033 CR sa kaso nga sa kaso sining slight injury, no? Kag illegal nga panahor. Kag ini siya ginapanaog ni Honorable
Judge Irene Bunghanoy sang MTCC Bago City. Kag ginapitsa naman ini ang warrant of arrest sadtong Pebrero 8, 2021. Kag may temporary bill recommended ang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa siyudad sang Bago ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna. Balita, banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad kay Sir Leo Talaban. May lang nga pamati Sir Leo Talaban dira sa La Castiliana. Ayos, sige, salamat gid sa inyo sini nga pakigupod. Kita-kits kita buwasa. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili lamang mo kayo pod kay Aksyon ang defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugato. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.